Sa number 2, DC Alcalde sang Banwa sang Moises Padilla nag-file sang reklamo nga electioneering batok sa isa ka manunudlo nga nagaserbe nga chairperson sang Electoral Board. Kahapon Mayo 6 nag-file sang reklamo sa Office of the Provincial Election Supervisor Negros Occidental si Vice Mayor Adrian Ian Villaflor batok sa isa ka manunudlo sang Magallaon Cadre Elementary School nga nagaserbe chairperson sang Electoral Board sa maabot nga piniliay. Sa interview sa media kay Villaflor nga nagapapili bilang alkalde sang Banwa, iya ginsiling nga ang natungdan nga manunudlo ang nakitaan sang makapila ka beses nga nagaupod sa mga sinapol sang family leaders sang iya nga kasumpong sa politika. Sa iya nga verified complaint ginsiling man ni Villaflor nga ang natungdan nga manunudlo ang kilala nga supporters ng piyak nga partido kag nagaupod dinhi sa kampanya kag sa mga caucus sang nagkalain-lain nga mga barangay kag ginagamit ang iyang posisyon para sa pagboto sang ginatibong sini nga kandidato. Suno kay Villaflor, may nagakigo siya nga ebidensya para sa mga reklamo. Wala labot sa COMELEC, iya man gin copy furnish ang reklamo sa Civil Service Commission kag Department of Education. Gintinguan sang DG Cas Negros nga makuhaan sang bahin ang manunudlo. Pero as of press time, wala ini makasabat sa DG Cas Negros. Ako Braya, nagpangagad sa mga meeting sa mga leaders sa upod, din yung mga picture mong upod na ara sa upod meeting sa coordinators kag community leaders. Pwede siya ara gid sa mismo ga meeting ara man upod. Picture niya nga upod sa piyak na grupo kag ara man sa family leaders yung meeting. Nga sa kabalay.